Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ika-28 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Duhang tulog na lang ang nabilin kag mag-Disyembre na. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Magainop na kita sa sulod sang duha ka oras mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. 27 diyas na lang nabilin kag mag-Christmas Day. Kag may 34 diyas kitang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Nagapakigupod kami kanaga kamusta kami sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Kabay unta nga oks lang ang aton sining nga pag-sinalayo. Hindi gid magsaligid pag
distansya lang pag may time. No? Importante gid na naka social distancing, naka face mask kag facial. Amo lang ng tatlo ka mga kaaksyon tang hindi tagid pagkalipatan ginapanumdum tagid sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Kay kabudlay kung kaisang nga malipat kabla. Pero tiga sigahom kita nga pila ka porsyento gid lamang ang wala naga facial kag face mask. Yara pa sa gyapon yan, no? Ay, hugid ka mga. Di man taksaling sa lawayon, ah. Ka mga kwan gid, ah. Ka mga budlay gid pa insindihon mga kaaksyon. Nga kunyara kita sa gwa sa ngaton sining nga puluyan, kung maglakat-lakat kita, always gid kita nga balon, kag butang gid kita facial, face mask, amo lang na, kag social distancing. Bo, galing kayong ibando, kabudlay gid, may face mask pero ara sa liog. Ay, kabudlay, kung may face shield, ara man sa agtang. Ay, kanamits. Da makayuhom ka lang kung kaisa mo, kung mag-amo sining sitwasyon. Anyways, ginapanumdum gina namon sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan, sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kalakip man sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, kag kalakip man sa Negros Oriental. Nakahimos na siguro sang palanyagahon ng halos kalabanan, kay tigirigma na, tigpalanyaga na, dugay-dugay. Dapat makatsibog na kita, parang palaligban ta naman ang palanyapunon naton mga kaaksyon. No? Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta dira? Oks lang. Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6, nagapakigupod na diri sa aton sining pangalagad. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta temporaryo si aksyon John Diaz, kay may importanteng likuton si aksyon Marlon Hinovia sa sining adlaw. Si aksyon John Diaz anay mangin kaupod ta sa Kapitolyo Provincial. Anong mga balita sa Kapitolyo? Kanlaon worst case simulation exercise ginpatigayon probinsya sang Negros Occidental, nakakuha sang pass with the conditions nga evaluation. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon R. Tayhupon, offline backtrack registration sa mga barangay nagapadayon suno sa Liga President sa syudad sa Bacolod, samtang road clearing operation yara na sa ikaduhang tinion. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, kasong illegal possession of firearms ginapreparar na batok sa 60 anyos nga nadakpan sang CIDG Bacolod nga nagabaligya sang armas lutang. Sa Nokpo naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba, drug poster dakop sa bypass operation sang Victoria City PNP. Suspect na kuhaan pa sang mataas nga kalibre sang armas lutang. Samtang sa patrol nga balita man ni Aksyon Alvin Graba, isa ka platon sang Maritime Police ginpaamtang sa banwa sang Hinubaan. Kag sa out of town naman nga balita ni Aksyon Roger Gotib, para test nga ginpatigayon kay Beverly Latosa,
Suspect ni sa kamatayon ni Police Staff Sergeant Bernie Sales. Dugang nga ebidensya kung magpositibo ang resulta. Igabalita na ni Aksyon Roger Gotib karon dugay-dugay ang update sini mga ka-aksyon. Samtang sa balita naman sa Moises Padilla sa Central Negros nga bahin sa aton sini nga probinsya, we have Aksyon Percival Villamor, 42 anyos nga lalaki nga nagpatay sa 52 anyos man nga lalaki sa banwa sang Moises Padilla, ginpasakaan na sang kaso. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod, diga balita ni Aksyon Eden Aboso. Trial result sang virgin coconut oil bilang COVID-19 treatment iga-release na sa masunod nga bulan. Kag pagpanghatag sang emergency housing assistance sang National Housing Authority o kung initsay plano nga umpisahan sining nga bulan sang Disyembre. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa Bugos nga Region 6, sila binadiri sa Bacolod kag Negros Occidental kag Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Mabatian na karon sa kay Aksyon Eden Abuso, mga ka-aksyon sa balita nasyonal. Sige, daligid lang ha, mga ka-aksyon namon sa kanginan, kay tirahon tayo na dugay-dugay ang mga balita, diri sa Aksyon BBB. Aksyon Rex Cando, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigilamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga ka-aksyon, gina-acknowledge sa aton sining mga ka-aksyon nga nagatutok na via Facebook Live, nga naga-monitor na sa sining udto diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB. Ipadala lang mga mensahe nyo kay tirahon tayo na karon dugay-dugay. Plus ang ato sining mga ka-aksyon via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers, mga ka-aksyon via Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, karon lang dugay-dugay kay mahinang kalaban, but before sina, sa mga nagapabot sang resulta sang Small Town Lottery, yari ng resulta ho, karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 28, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw Sabado 4, 33, liwat 4, and 33. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga ka-aksyon tadira samtang naga pamiyo-miyo kamo sa sining udto. Pangbasahon tanianay ang mga ginpadala ninyo nga mga mensahe, may lang pag-monitor kay Eric Rojo Asiado, no? Dala sa Quezon City, Manila. Kag kay Dan de los Santos, may lang pagpamati kag Manjo Arnijo, no? Thank you so much, Gid Dan, kag Manjo, salamat, Gid. And kay Zeta Lunan, good morning Sir Rex, panyaga ta pasaway gid mga tao, ha. Gani man, sige lang makainsindig na sila, makahangop gina sila set. Sa siling ni Manjo Arnijo, gatamyaw lang sa kay Bukol Umana, kay Calvo Condis Jr., kay Dan de los Santos, Ernel Tenerefe, sang Ultra Security Agency Incorporated. Mayong udto lang sa inyo dra mga sirs, no? Kay Manjo Arnijo, no? And kay Bia Jonathan, may lang pagpamate, gabaligya sa kung
paimunong siya subong, no? Bia Jonathan. Kay Lisa Montecastro, may lang nga pag-monitor, check attendance, watching live from kag nagapamatigid kami everyday from Doha, Qatar. Thank you so much, gid Lisa Montecastro. And Vanessa Mayo. Kay Vane, howdy, Action Radio, Action Rex kantong good evening. Watching from USA. Thank you so much, gid Vanessa Mayo. No? Kay Carniel Ron Manaay, may lang nga pagpamati, kag-greet lang. Happy birthday sa kay Maricel Oberas. Happy birthday, Maricel Oberas sa sining adlaw. Kay Alex Montesa, sining ni Alex Montesa, may ipabako lang ko karon sa imo, Sir Rex. Pagkatapos ang SAP promo mo, makabugtaw gidna sila sa imo programa. Pati mo dukot nga ginlokot si Rex. Ay, perti dukot gid nga ginlokot Buyong gini si Alex Montesa ay. Philip Lorente, sa Minuyan Morsya, may lang nga pagpamati, Philip. Anaber Vergara Labadia, may lang nga pag-monitor. From Kuwait, si Anaber Labadia Laparan Gavera. Muna siyang apelido mo. Kay Jonel Halirina, may lang nga pagpamati, Jonel Halirina. Kaya Alex Fuentes, may lang nga pagpamati, Alex Fuentes. Maria Luisa Artisano Iligan, may lang nga pag-monitor dra sa Barangay Bata. Maria Luisa Artisano Iligan. Present siya, temprano pa. Kay Gail Castillo, may lang nga pagpamati, Gail, watching from Kuwait. And siling ni okay, kay Alex Montesa. Ayos. Thank you so much, Gid. Rosalina Arellano Espadero, may lang nga pagpamati, Rosalina Arellano Espadero. And sakay Gail Castillo, doon nabasa ito naman from Kuwait. Thank you so much, Gail. Sakay Madam Virginia San Antonio Olpenda, good noon, aslang ko, Action Rex, kung pila magpa-swab test kay may namangkot sa akon diri. Thank you. Pa-swab test daw, libre man akon sa city ka. Pero sa iban pang mga private, way ko kay balo madama kung tagpila. Like for example, sa Red Cross, sabot man pilang bayad nila. Check lang ninyo, madama. Jessa Canilias Valiente, may lang nga pagpamati kay mama kagay papa niya, watching from La Carlota City. Jocelyn Nasibita Ulak, good PM lang. And Cone Abilio Mata, may lang nga pag-monitor, ga-monitor sila si Cone Abilio Mata, kag sa mga kaupod yadra. Kag kay Valencia Kenneth, salamat gid Valencia Kenneth, thank you so much gid, no? And Jimmy Diaz, ga-monitor sa Masbate. No? May lang nga pagpamati, Jimmy Diaz, dira sa Masbate. Ayos! Sige, una pa lang nga batch sa aton sining nga mga talamyawon. Pakarunan tani, karon dugay lang mga ka-aksyon. Standby! Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Mabuhay! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:37 na nga tunuras, 11:37 na mga ka-aksyon diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Karon dugay-dugay may munuhon ko ding tao ho kay gapakitang gilas ka. Karon lang dugay-dugay kay munuhon tagid ka di sa kanginan para mahibaloan mo. Kung ano ka udok nga klase ka tao ka. Sali ka pangangkat kag pangbuyayaw sa Aksyon Radio personnel dire. Kung nagkadto ka di guro, may tendency pa nga ihulog ta ka di sa babaw, no? Halin sa babaw astas dalom para mabalaan mo gid ang kahudas mo. Karon lang dugay-dugay, lawagon ta ka kung sino ka. Dumdum mo na tahap ko. Gusto mo ipa-check ta ka kay Aksyon Eden, makita mo. Check ka dayon, no? Kag kay Aksyon Alben, mati ka dayon kung sa mga chispa. Kay balo ko ga pamati sa subong. Amot kung ga pamati sa online ko pamati na si Ryan. Ryan ano ganin Aksyon Alben? Ryan Jan anong apelyido yan niya? Pero hindi gidman ko pamilyar sining apelyido yan mo. Gaya ko ba ngalan niya di kay nalipat ko. Ryan Alimuos. Ryan Jan Ramile. Bong itsura mo do kanami nusnos sa bato. Pakita ka blang kay nusnos ko di sa bato. Ay kanami gidi pakdulon si Ryan Jan Ramile niyo. Ryan Jan Ramile. Ryan Jan Ramile. Amo ni ang ngalan sang animal ni nga tao ni but kung ginpakaon isang tsakto sang ginikanan yan nga nagamu-amo ni siya. But nga ka kontra yagid ni sang Aksyon Radio, purting pangbuyayaw ya mo. Do pamatyagan ko do nagpalisik ka sa isig mo ka pareho. Ryan Jan Ramile. Kabuang klase ka tao ni. Kadto ka dibla personal bla kung din ka man nga bahin sang kalibutan ambal ka kay labuton ta ka. No guys ali hinudas kay subong at tsimpo kabudlay maghinudas ka mo dapat magpakabuot ka. Kag kung nano ang kulang sa imo pagprangka ka. Kung kulang ka pagkaon hatagan ta ka. Ako mismo personal matag sa imo pagkaon. Oh, hindi kay inungo kay imo ya pamilya mo pa naman ginpakawian mo Ramili. Ryan Jan Ramile. I-research na bla ang ngalan sinasang udok na gwardya man lang ning ay galing kiti inis lagi na respeto taman nimo. Kay ti draman ta naghalin nga klase sang pagpangabuhi mo galing kay amuni blang klase ka mga tawo way gid niya obrahon sa kabuhi nila. I-message niya ding tanan nga taga Aksyon Radio kag pangbuyayawon niya kag daw nagapasipala sa saging pakaon niya. Animal nga klase ka tao niya ay. Pakita-kita kapag ang mga armas mo, ipakaon ko na karoon ng armas mo, karoon makita mo. Para maintindihan mo. Siling ni Char Garcia, kalma lang Aksyon Rex. Hindi kalmahon mo pa nga, amuna ning ginahimo. Research na lang iyang Facebook page bla. Ang Facebook page, ang Facebook ya bla nga, daw nakagi tulon ko all. Ang itsura niya. I-research na sabla para nga maumpawan siya. Buisit nga klase ka tao ni kapahimunong ding taga Aksyon Radio, hilabtan niya pa. Ryan Jan Ramile. Ramile na Aksyon Eden. Ramile. Hindi gid man sa lapakon nga klase ka tao kay itsura pa lang daw abno na nga daan ti sa pakon mo pa na hindi nagduwa na ka mo kabno pero ako ya sa pakon ko ni siya. Oh. Ay kabudlay mas mayo pa ni nga kung gutom ka, Ryan Jan Ramile, tumarka sang DTX 500 capsule. Kaya ini baguhon niya giningi mo kaugalingon. Kagang utok ya, tadlungon niya ni Ramile Jan, Ryan Jan Ramile. Ang Jan yan na, G-E-N na, Ryan Jan.
Ramili. Amo nang iya sining nga tuod nga ngalan. Oh, kay ginapacheck ta sa Aglipay Security Agency ang iya sining nga ngalan kag ang tag-iya mismo sang security agency nga gin message ta na way pagaling ka reply, no? Para mahibaluan niya bla si Ginger Rosales Aglipay. Amo ni siyang operation officer, operation manager sang security agency ya. Si Ginger Rosales Aglipay. Kagang iya sining amot ko na, magtawag sila kung in charge ni among si Mr. Emmanuel Carrion, no? Okay, para mabalaan niya bla. Daw pamatyagang ko si mo do laba ka pasungay sang sa tao sang ay ho. Galing kay pakarunan ko lang isa. May imugid karon pa. Ang importante, ugalion mo ang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kaya ang DTX 500 capsule, amo ni siya ang may tatlong anti-diabetic properties. Charantin gadaga panubo sang glucose, visin gadaga control sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo mag DTX 500 capsule kamo. Kantuan tanang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Aboso ini may kang tanan sa trial result sang virgin coconut oil ay kanami bilang COVID-19 treatment iga-release na sa masunod nga bulan kag pagpanghatag sang emergency housing assistance sang National Housing Authority plano nga umpisahan sini nga bulan sang Disyembre sang gobyerno ta, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, kalakipan sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita upod na kay Aksyon Eden Aboso sa News Center. Aksyon Eden, mayungod to. Mayong Action Rex, kag sa tanan naton nga maka-action except kay kay Ramili. Except kay Ramili. Except lang na sa iya kay wala na sa iya udto, wala na sa iya hapon, wala na sa gabi, buti na siyang kalibutan niya. Kalain. Except lang na sa iya. Ay na di siya malakip ya sa programa tadi. Super ogtas. Kaya kunari lang na di siya sa Bacolod, nami nga magkanto di siya, kag kung magambal siya, kag kung din siya, hambal siya kung din siya, kay kantoon ko gid siya. Oo. Mula na kasimple. Kung may kaugot ka di, sa Action Radio, why gid problema? Anytime, anywhere. True. Bisan tungang gabi pa. Katuan niya ka. Iyatag mo rin mo number Action Rex. Iyatag ko pag number siya para nga makwanay kami. Storyanay. Istoryanay lang. Why gid problema na. Correct. Kambal ni Gina Rival Pelayo, ganun ako, kagwapo ko na sa iya, gali. Kagwapo si... si... Ramile. Oo. Gwapo. Kambal din ni, gin-search guro nila tanan, ng mga nami, natanaw di subong. Ha? Ang mga katanaw di subong, gin-search nila. Gin-search nila. I-research nyo si siya, Ryan kag-message Chan, ninyo siya. Kung gusto nyo i-message, kag kunin lang taon nyo lang sa pwede man. Pero kabuisit ng klase ka tao, ginapainit siyang ulo ko Mas yung mapamember ni sa kay President Dennis Richard de Boroma sa Nan, NLG Fans amo na Club. siguro. Basi kung wala yung malaging adaw. Basi wala yung ginad. Nanong yung problema, yung gin... ambot na yung gal niya sang animal niyang klase ka tao, yaman. Basi, o kung nagpag-greet na siya, wala mo gintamyaw.
Basi man ang buta kay kung bululigan sa ang Action Radio ay gid talikod Correct, Action bisan way Rex. ng Action Radio sige gyapon na yung Action Radio pang bulig Oo, sa amo na prangkang da. istorya. Di kay magpakita kay mo sang galgal mo taga din kay imo yang taga din kay mo taga kalibutan nga wala kay mo ka masngaan. Matyagan ko ang butaga kagwardya man isa sa Aglipay Security Agency Action Eden mo. Gwardya ni siya. Oo, kita ko yung mga post gani. Oo. Pakita-kita yung pangarmas siya. Pagkaon ko ng armas siya sa iya. Makita iya. Dada mo, nag-search Action Rex sa iya. O, kalma ko na Action Rex sa imong nga heart. Nakalma ko man iya. Good. Amo na dang mayo. Gakalma lang ko iya. Good. Amo na, kay nami ni Action Rex nga balita. Dito sa nami nga balita. Kaya sa namin nga balita. Oo, kaya ang kung iban Action Rex nga mga pungsod ang paidalom sa clinical trials nagahimo sa mga COVID-19 vaccine. Ang Pilipinas sa pagpangunaman sang Department of Science and Technology nagpahayag nga ila ipagwa ang resulta sang pagtuon nga ila ginpatigayon sa virgin coconut oil. Sunod kay Dr. Jaime Montoya, Executive Director sa DOST Philippine Council for Health Research and Development, natapos na ang community-based study sa Santa Rosa, Laguna, kag ila na lang inigi na finalize. Dugang pa ukon ila inigi presentar sa masunod nga forum nga gintalana sa masunod man nga bulan which is December. Tinahibaluan kaupod ang Food and Nutrition Research Institute, ginserbe ang VCO kaupod sa pagkaon sa mga probable kag asymptomatic COVID-19 patients. So, ang iba ng Action Rex naghimo sa COVID-19 vaccine, ang ari nga virgin coconut oil nga ginatun-an diri sa Pilipinas para sa bulong o kung treatment niya para sa COVID-19. Kabay pa. Kanami ang resulta Action Rex. Pero sa iba naton nga balita, plano naman iyang umpisahan sa National Housing Authority ang pagpanagtag sini sang financial assistance sa mga nahalitan sang bagyo. Sunod kay Victor Balba, Assistant General Manager sang NHA, umpisa nila sa bulan sang Disyembre para may bulig nga mabato ng mga pumuluyo sa tion sang Paskwa. Dugang panibalba, ila iga-assess kung pila ka pamilya ang naapektuhan sang kalamidad kag ang listahan ang hihatag sa ila sang Department of Social Welfare and Development kag iga-clarify o kon iga-certify sang mga local government units. Ang emergency housing assistance ang ginahatag sang cash balor 5,000 tub 10,000 pesos agon makabakal sila sang materyales nga kinahanglan agod ipakaayo man sa ilatag sa ka mga puluy-an. Samtang ginklaro sini nga lain pagid ang programa nga ginaduso para sa mga pumuluyo nga naguba ang mga balay kag nahamtang sa no-build zone. Sunod kay Balba, ang mga pamilya nga yara sa no-build zone ang igasaylo sa mga resettlement sites. Kaangay sa Rion 3 ang inisyal nga listahan nga ila nakuha para sa mga damaged kag destroyed nga balay ang nagakinahanglan sang 508 milyones pesos nga pondo, wala labot pa sa mga nahalitan man sang bagyo. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 61,981,230 ang naapektado sa COVID-19 kag sa nasambit nga record, naglamot na sa 42,784,680 ang mga nakarecover, samtang naglamot naman sa 1,448,942 ang nagkalamatay. Sa COVID-19 update naman sa bugos nga Pilipinas, naglamot na sa 425,918 ang na-record nga COVID-19 cases, samtang sa nasambit nga record 387,616 ang nakarecover, kag naglamot na sa 8,255 ang death toll diri sa Pilipinas. Samtang sa Negros Occidental, 15 ang nagdugang nga panibagong nga kaso kahapon nga adlaw, rason nga naglamot na sa 5,713 ang kaso sa probinsya, samtang 13 man ang nagdugang sa syudad sa Bacolod kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,344. Sa bugos naman nga Western Visayas, 64 ang panibagong nga kaso nga nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 19,423 apang mayara na gid lamang sang 1,736 ka aktibo nga kaso. 75 man ka panibagong nga recoveries ang na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 17,134. Apang 3 ang napatay bangod sa amo nga masakit, rason nga ang death toll sa Rion 6 ang naglamot na sa 500
Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Ayos. Sige. Basta ako wala ko way ko maguba yang akon nga nga sitwasyon subong nga Sabado nga gubon ko man niya sa isa ka tawo ni nga daw hindi gani mapuslan ng itsura sini. Ay hugid. Mayo paguro nagpalumot ni sa kasubaan kay pagtakas ni may kohol pa siyang gakagat sa iya. Ay ho, si Ryan John Ramili kung taga diin ka man, pero piho ko nga nag-guard ka, nagwardya ka under sa Aglipayan Security Agency nga ang boss mo dira gin-message ko na to si Mr. Ginger Rosales Aglipay, no? Kagang daw supervisor ninyo siguro. Eh, hindi ni pwede nga kunara ka pa sa Aglipayan Security Agency. Manginormal ang imo sining paminsaron. Kung waay ka, pangitaon taman kagyapon. No? Amo lang na kasimple. Kasimple as that. Siling sang migo ko, no? Ay, oo, gid. Kabudlay nga klase ka tao ni. Kung padamuon kag pasigihon ta siya. Sige, kantuan tanay sa Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Ini may kang tanan sa isa ka platon sang Maritime Police. Ginpamtang sa banwa sang Hinubaan. Ay, niguro ipadalaman to sa Hinubaan ay. Ipander ta siya kay sa hepes balasang Maritime Police pero magi sa neuropsycho test kay base kon ang utok sini baldabla. Ibalaon tanang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, good morning. Nag-text na sa akon diyo. Si? Mga amigo ta sa piyako si bisan gani si Romel Pido. Ling niya ay abaw. Nami ko no saya ipaidalom liwat sa neuro. Ti balda kay utok yang ran balda na niya. Gani man. Magamuni siya, balda na ni siya, no? Ang ako lang gani, padala ni siya sa Hinubaan to, kag kapay-kapayan. Kapay-kapayan. Sabi ko, pasisihan. Naangay man niya siya, pasisihan aksyon. Kay daw makitaan mo, ambot kung naano klase utok mayara siya nga tao niya. Ambot kay... ambot kung... friendly sa guro sang Aksyon Radio guro mo ambuta kay pwede man lang ka sulod kada kag magpadala ka mensahe sa mga ginapang post bla nila da. Oo. Taon mo naman niya, tsura niya daw tao. Sinanghilin gani. Sinanghilin bla niya boss ang puso atagi na lang ang puso mo atagi na lang 500 base amo na gusto ya 500 lang way problema ng Helen Bisan 2,000 pa na yatag ko na siya personal basta pabuklo niya lang ko sagtang niya. Tawa tsura niya Aksyon Rex daw tawa naman ni tsura yan no? Tawo man. Daw taw. Anong pangalan ni Ryan John Ramili ni? Ti tsura niya daw. Ti ang iban nga Ramili da kon gapamati ka mo way ka mo iya labot sini no? Si Ryan John Ramili lang. Ang amon sini nga gusto ko gid siya mamit personal, no? Kunari siya sa Bacolod, nagpauli siya, kay kabalo sa Magilunggo mo. Kay kung taga Pangasinan ni siya, hindi siya kabalo Magilunggo, galing kay kabalo sa Magilunggo eh. Kabalo gali siya. Kabalo siya. Kaya message siya di gani, do hindi makaon sang ido kanimal nga klase sang tao niyo. Makon man taga Pangasinan, ti Panggalatok. Panggalatok? Panggalatok. Kung taga Pangasinan na siya. Ni saya. Ganino, tok. Kay may tok, punta mo. Ti ang Pangasinan, Panggalatok ina, pero siya lagtok. Lagtok.
Antok si Ryan Jan Ramili. I-search lang dangalan niya. Itsura, basta kita niya na cute ang itsura niya. Nga Basta daw rin na totoo, din, nakasave na, gin-forward ko na sa Tag-iya, sa Aglipayan Security Agency. Kunara pa sila, kag kung tao paninila. Man, oh. Gin-forward ko na ning mensahe nga ini, kay para babalaan, tagid kag matrace naton kung diin siya. Kay kagamay sang pungsod Pilipinas ni. Akon mo na yan nga daw ang itsura niya. O wala man nakaagi dokar. Huwag ikaw tilaw paligo Isa pa na. Tawa bala ya. Daw kulang siyang 3 pagkapaligo para magawa ng itsura ya. Kakit man saya, no? Oh, cute. Oh, daw tutoy. Kung pabuya mo ni ang isa ka pulis dog ni yawang giniganit sa iya mo. Ano man? Anyway, si Ryan kung na to 2021 na. Oo, sa tatong tuig, bago kung na. kulang bugas mo, ambal ka lang, kaya tagan ta bugas Kung Kung kulang sudan mo, tagan ta kasuludanon. amo lang na, at least frank ka lang bala mayo. Frank ka lang, insakto lang bala, way man ta gut-gut na siya, ambot na ano gidyang iagalgal na iya. Ani man. Anyway, action na Rex, si pa-training tayo bala sa Maricom. Ati, amo ginang dapat siya, no? Kag pasisihan. Oh, dito sa Inubaan. Ay, sa hinubaan ng isa ka platon? pero ari na sa Hinubaan Action Rex, ining 4th Special Operations Unit ng PNP Maritime Command, isa ini ka Special Operations Unit sang PNP Maricom, nga ginapangunahan ni Police Major Don Archie Ben Suspine. And sa diin sunod diri kay Police Colonel Semyon Gani, ang Regional Chief sang Maricom diri sa Regional 6, ang mangin function sini isang sining PNP Maricom kunti may ara kita diri sa Bredco Port Action Rex, pero iniya special ni siya nga Maricom sa diin nga ila sining main function amo ang mag-conduct sang internal security, ang anti-terrorism, anti-criminality operations, i-enforce Manila ang maritime and environmental law sa maritime diri sa area sa Region 6, particular sa area sa Kawayan, Sipalay, Hinubaan, Ilog, kag ang pinaka-country action Rex nga bantayan man ang kadagatan sa atong sining probinsya. And sunod diri kay Semyon Gani, sa diin ika-4 ini nga unit action Rex kay man ang first unit diriya nga ginpahamtang una sa Mindanao, ika-2 na ginpahamtang sa Palawan, ika-3 dito sa Bikutan sa Manila, kag isa sa mga nanginhandom ni Police Brigadier General Omega J. Pidel, ang direktor sang Maritime Group sa National, butangan gid ang Western Visayas. Maswerte ang Negros Occidental kay napilian gid kita diri suno diri kay Police Colonel Semyon Gani. Naudugang pagida diri ni Semyon Gani Action Rex, ang another nga mga mangin country nga mangin function nila nga magluwas sa pagbantay sa kadagatan action Rex. May ara man nga mag-aabot pagidugang tactical boat operations sa Maricom dito man ipahamtang sa area sa Hinubaan, kag madamo pagid nga iban isa diri nga ginpasalamatan man, actually lubos nga ginpasalamatan ni Gani ang alkalde sa Banwa sa Hinubaan nga si Mayor Estrao sa pagdunarman nga ila sining nga mangin headquarters dito sa poblasyon sa Banwa sa Hinubaan, nga sa madason nga tuig pag-umpisahan na nga ila sining nga headquarters, but temporarily suno sa iya dira sila mag-base karon sa area sa Hinubaan. Kami ginpahamtang naman ang alkalde sa syudad sang Banwa sa Hinubaan Action Rex. Reaction Rex ang pagpahayag ni Colonel Semyon Gani with special mention ang imong alan. Actually, muna nga ito nga 4th Special Operation Unit natin sa PNP Maritime Group. Laging locate rin sa, sa area sa municipality sa Hinubaan. Ang first OU natin, Special Operation Unit, is located natin sa area sa Mindanao. Second is Palawan.
third Parañaque, Luzon, no? Ang fourth amo ni ang ipili sa aton diri sa area sa Region 6, which is the municipality of Liban. And fifth na i-establish na sang amon nga director nga si General Omega Cherry Fidel nga ibutang sa Central Visayas area. Ang ilang main pansining tasking is anti-smuggling, anti-piracy, and illegal fishing. Hinubaan is fishing solution. So, amo ni ang area, open ni sa area sa Mindanao. So, nakita sa Dr. ni General Fidel nga dapat iniibutangan gid sa aton unit nga sang PNP Maritime Group, which is the 4th Special Operation Unit. Pila na sila ka platoon, sir? Initially, mayara kita 31 ka tao dito ang ibutang. Ang ilang issue commander is major, ang iyang assistant is the captain, and the rest ng mga lieutenants pangamabot. Dag mayara kitang 30 ka-personnel nga dibutang with corresponding sila water asset, which is our high-speed tactical watercraft naton nga dako nga barko kay cluster sa area, including other floating assets, mga rubber boats natin, and armaments nga i-cluster natin dito. So, rest assured nga ang aton nga purpose rin nga ari kita doon sa buong sa area nga is to maintain peace and order and other lawless elements, including anti-piracy and anti-smuggling, kaya mo ginangaton nga purpose diri. Kagla ko pasalamat man ko sa aton nga mga LGUs, isulgabi na gid sa mayor sa Ginobaan nga gingaan nila kita oportunidad nga kag mga resources nga natigayon ini nga mga hilikoton naton pagi sa ilang nga pagbulig. Regards kay Action Rex. Regards kay Action Rex. Abi niya gani, ako na naman itong nagtawag. Thank you, good sir. Gidlaw man ta sa tingog ni Colonel Simeon Gani ba? Chief na sa Region 6 Maritime Command? Siya na subong ang Regional Chief. Sa Maritime Command sa Region 6, siling niya gani, una niyang gamit niya kaya nice to be back, Action Rex. No? Oo. Asin ko sa Action Albini. Di ba daw sa Bacolod na sa nga area? Sa una, dumduan mo sa una, Pro 18 kita dire. Oo. Siya ang naging Regional Chief man sa PRO 18. And pag-dissolve sa Pro 18, nagpa-Manila ni siya Action Rex, kag gin-assign man sa ibang nga mga lugar, Mindanao na-assign man siya. And pinakalitis niya diri sa area sa Western Visayas. Good. At least siya ng Regional Director sang Maritime Command diri sa Region 6. At least bisan paano mapangplastar yan na bla? Yes, ang priority niya gani diri kahit paano natagaan kita diri nga dugang nga pwersa sa area sa Hidlaw man ta sa iya ba? First time nga nabatian naman tingog ya diri. Ano man, after how many years, no? 2018 or 2017 siguro. 2017 na guro nga mga tuig gid nag pare assign siya kag nag-schooling ni siya guro ay. Yes, Action Rex, after sang iya schooling, dito na ang iya sininga promotion. Dugay ni sa Murcia mo, the time to daw, senior inspector plang tong iyang rangko. Oo, entrada niya gani kagina, siring ko sir, si Action Alvin ha. Kay kagina, samtang istorya ta, puro Action Rex, siring ko. Sir, si Action Alvin. Idol! Ay, puwerte. Gani man si Idol. So, Action Rex, mani ang balita sa patrol. Ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Alvin Graba kag ti regards lang dira. Big regards no sa kay Colonel Simeon Gani ang aton sining amigo no. Sige, dali gid lang mga ka-action standby anay sa report ni Action Art Tayhopon Action John Diaz sa Kapitolyo. Kay madro kita nay sa aton sining mapalaron nga tagdaog sa aton sining SAP sa ERB. Okay. Sige, madro na kita. Kay parang hitso-diretso na. Arino yo, liog tato tawgan ni siya kung masabat siya 66 years old gali ni.
Oh, ng taon tani kung masabat ini siya mga kaaksyon sa aton sining nga sap sa ERB. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sap sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sap sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, garing na ang cellphone sa aton sining nga winner sang 500 pesos mga kaaksyon. Hello, mayong udto. Ay, to Mr. Rex Cantong. Baw, sa ulado dayon. Wala pa gani ka mayong udto pa lang di. Si Madam Sally Paipon. Balaan ko na. Balaan na balaan mo na ne? Si Madam Sally Paipon siguro, daogit ko na 500 mo. Naikabla sabtabla na si Madam Sally Paipon Oo, sir. Hapon gini number ya. Imo gini number taga Block 4 Lot 22 Hisosa Heights, Bacolod City. Correct ning address mo, madam? Oo, nanawag. Nanawag pa ko dagani kinasang aga sa kay Tinoto nga tikniyo. Nga nanawag ka? Kay nag-comment ko ng party sa SS Sa SS? Oo, kay okay Action Art kay na nga program. Naka-participate ka pa. Ti mo giningala, no? Kadi boy, nasgid si mo yan, no? 500 pesos. Amo ginaya kung ginadibuila, kaya gaabot din ang grasya. Correct, kid. Amo ginaya, way ginapabot. Gaabot lang ina, no? Ti congratulations, Madam Sally Paipon. Ikaw ang tagdaog ta sang SAP sa ERB, sang 500 pesos. Okay, thank you, Gid. Thank you. Okay. Thank you sa blessing. Sige. Ti, gano kada subong? Kapanyaga na? May ginasulat ko nga number, tapos nagsiling ka na nga, ay makakuan sa anay, matap sa anay. Yung ko po kapay pa ako na gina-number. Daw ginkuan, Gid. Timing, Gid, no? Amo nang tinamudamo, makita sakon nga kuano ka namudamo sang entry pa ding nabili, no? Pero imo gid ang nagabutan ko. Sige, congratulations, Madam Sally, ha? Salamat, Gid. Sige. Thank you, Gid, sir. Thank you. Thank you, Gid. Thank you. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations kay Madam Sally. Ano tong apelyido to? Paipon. Taga Hisosa Heights to. Barangay ano na sa gani? Hisosa Heights. Way mabutang, no? Kung taga din na sa nga barangay, nalipat ko. Hisosa Heights. Basta congratulations kay Madam Sally Paipon. Ikaw winner ta sang SAP sa ERB sa sining udto 500 pesos. Bantayan mo lang ta, madama. Ang text ay mo, base by Monday na ni mo maklaim sa Padala Center. No? Bantayan mo lang ng text message ni Inday Marnie. Tapos ang mensahe sang Padala Center. Ayos, kantuan tanang balita ni Action Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa offline backtrack registration. Nga offline now, ginakuha lang ni gurong details ay. Sa mga barangay nga padayon suno sa Liga President subong sinima inoras, no? Samtang road clearing operation yara na sa second phase sang operations. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Action Rex ng offline registration, gina-offer na siya sa mga residente sa Bacolod nga wala blaya internet, wala man cellphone, nga maka-online sila. So kadto sila sa barangay hall,
kag dira sila gina-process no nga at least ma-register sa barangay Takbuling suno kay liga ng mga barangay president since ang gina-opening offline registration mga sobra na o more or less mga 500 sila nga ang nagpa-register kag hapon gani may ara pa mga napulo nga nagpalagas no kay isa pa din nagluwas iyang ang iban nakaparehistro na pero nagkaladula bala ang ila sila nga backtrack ID nagapa-reprint liwat dira no kay may hawid malang sa barangay hall no sang online na ginapadalaman sang backtrack ID so why gid problema sunod diri sa kay Councilor Lady Iglees Gonzales kamong liga ng mga barangay president sa Bacolod bagod mga padayon ina no sa gusto pa maghingagaw bagod sa libaluan nga ini isa sa mga requirements sa diyon nga magsulod ikaw sa mga pampubliko nga mga lugar mga malls bangod sa madasig ginahimo sang sitting monitoring especially kon parte sa contact tracing system ang paghambalante sila kung may ara pa dira nga way makahingagaw please kadto na lalo sa inyo tagsa ka mga barangay kay ni nga programa nagapadayon although nga ang implementation sa backtrack ordinance nagasigi na iniiya kagang compliance gina-require gid sa mga daragko o kung gagmay man nga mga negosyante nga ginasudlan masami sa Bacolod doon. Yari si Councilor Lady Iglees Gonzales. Ang ato na total as of the start sang ato na offline registration, we have 500 more or less na nabuligan sa offline registration. But sa Subong, kagapon, may nakitaan ko to 10 na nagkakadto sa barangay kag nagkapasis. No? So continuing, nga sa Action Art, may iban na dula, ang ilan na card. So ginabuligan, ta na-replenish nila ang last card. Makawi print kasi mo na backtrack. Ang manang palagag ni Councilor Lady Iglees Gonzales, antes sa second phase sa sining road clearing operation, din-check na siya kay kundi as of November 26, 31 barangays na Action Rex ang COVID-free gindicate regional sa Bacolod matapos nga mga 14 days na wala na sa cases sa ila sining mga area. Na isa din nagkaroon na ginatinguan sa tagsa ng mga barangay officials na especially mga upod sa liga na muli pa siguro ginang health protocol man sa ila barangay although ngati ang ginambal diri kag ginapilar ni Councilor Gonzales niya portigid gyapon sa madamo nga mga big barangays kanang problema sa pagpasaway sa ila pagpasaway sa ila mga residente no ang data nagapakita halin man sa EOC nga karamanan sa mga cases actually na kuha o kung based sa contact tracing ara sa mga workplaces mo sa mga ginatrabahuan sa mga nagpositibo sa COVID pero kung ang community action next magpadayon man pinasaway kung hindi magsunod sa protocol kapag pagig kung sa mga lugar nga porti kapuno na damo residente may mga basketball gyapon ang activity nila dali mga kabataan sila kung may edad man may nagapuso-puso ipayagag nagamadyo sila di amo ng problema kung may ara naman sa pagtaas sa cases sa local transmission o kung ara lagi sa community transmission kaya ginatinguhan ka ni kamo purpose sa surveillance testing sa napasaya para nga madetermine kagagilayin nga mag-contain kung diin man ay mga cases ng COVID sa Bacolod. Yari balikan natin si Councilor Gonzales. We are thankful kag hindi na siya credit ni CAP is the credit sa ato na BHERTS kag anods kag all working staff sa barangay tago po ang kagawad sa kapitan. Okay, they're working 24/7 Action Art Sunday even Sunday kasi off sila even Sunday testing kami. May target ka mo nga tani 100% na ang all barangays? Although that is quite impossible no so but we are hoping na that is possible siguro Action Art kung mag-cooperate pagid ang tanan ang ato na health protocol sundon mas maayo pagid no so of course sa EOC and sa ABC cluster we are hoping na tanan-tanan maging COVID. Sa Subong na case, Action Art actually, ang ato na ginalantaw na mga sources of infection, most probably sa workplace. No? Lady Iglees Gonzales, ang liga ng mga barangay. May mga mensahe dire sa ato no nagpadala sang mensahe sa mga barangay officials sa barangay health centers blanaton ting iban mga Iloyda wala ga facial wala ga face mask ang iban
Dapat pang sawayo na nila dapat sila. Mo gidi kag hindi na pagulaton ng task force disiplina, kita lang hindi na mismo pagwawlat disiplina. ng task force disiplina na, ano lang naka-task force disiplina. Sa Lunes, preparar kamutanan, sa Lunes, ang pulis sang BCPO, mangdakop na. Mangdakop na sang wala face mask kag face shield. Mangdakop na sila. 200 para sa taga Bacolod, 300 ang taga Negros. Basi kumadjakpatan ka mo. Amo nang ginpalayag sang BCPO nga effective Monday, mangdakop na sila. Amo nang sadya na. Ikaw na nagplite mo karon sakto lang sa jeep kung lubultad pulis lugar mo, sakto mo lang ibayad na eh. Amo gidi. Hindi ka kung wala ka kwarta, tulog ka lang anay sa police stations or pagkaaga, manghilamon ka o kundin ka paobrahon nga barangay. Community service. Community service. Wala ko oras mo lang na. Galing awat kung na importante ka kanatuan karon. Hindi mo na mahikot para action likes. Kaya ang problema sa Halos Karabanan nga no face shield, no face mask sa Lunes na. May sabat na ang pulista sa Bacolod, no? Kaya na kung pulis na ginang magdakop yan, nagbayad duro, sugilanon, dakpon ka ng gilayon, may na kayo manuto. Okay, man kung may inugbayad ka, 200 kung taga Bacolod ka. Pati pa naman, ginabla kung 200 sumex, bakal mo bukasan, amo na na. Ang 200 dyan, damo na ng istorya, kaglawig na ng malabutan mo. Correct. Ang 20 pesos, ganun may commercial TV, yung 200 pa. Oo. Kaya mo lang halungan, tagina, kagita mismo para manis kayuhan, Takson Rex. Kapintang target na ito nga by December, hopefully makabalik kita sa NGCQ. Kaya kung magsali ka man lang kapasaway ni, kagaway ka man lang katuman sa mga health protocols ang ginapatuman sa aton sining mga otoridad, ati malabutan rin siyam-siyam siguro. Damo gid kag nala mag-spike naman liwat tanan kita pikado kung magbalik sa stricto community quarantine na may mga inner checkpoint naman ba wala naman na yung istorya bud kabudlayan ginang resulta niya. Inaway sa phase 2 tingin mo lugo kay na parte ni sa clearing operation ang sa barangay ang ginauna nilang mga illegal parking sa salakyan. Ang problema sila ni Councilor Lidis Gonzales ang buli lang sa tanod ang inabantayan. Tapos balik naman dayon. Ayun parking man dayon naman liwat palipason no di sila nga subong kaya may ginasakuan pa mangod sang COVID ni kag health protocol kani ang apelasyon niya publiko na lang sa tagsag komunidad ang mag-operar sa mga opisyalis kag sa tanod nila nga nagalibot agon nga hindi man magutok liwat ang aton mga dalanon way possible sa initial number sa ongoing during surveillance testing sa Bacolod sa mga food deliveries and transport sector. Hopefully this afternoon mayara sa update kung pila ang kompleto na nagkapaidalom sa surveillance test. Bilog na ning barangay, no? Ang surveillance? Ang sa surveillance? Subong ko ni saya para ni sa mga food deliveries ang pag-deliver pagkaon. At damo-damo ni sila gali siguro? Ang mga drivers siya? Ha? Ang mga drivers? Kaya mo lang driver gid sa ilang mga grab na kag na kwan. Ining mga di pasayro bla subong man eh. Subongan pero ina sila no selected lang to nga transport local mga kwan ba mga local nga mga transport. Gintap ang sa barangay ni Action Art makadto. Hindi sa base center. Base center ginisla. Base center na sila taro na subong ganang number subong ay pagid makonsolidate kung pila na kabilog. O police din na hapon na. Kasi karon sa hapon may yara kabilugan na. Kung pilang na tigayon nilang na check sining. Yes sir. Karon sa hapon na matag na ito na kay Action na Marlon Inovia. Balita si Action Eric karon na? Ay wala ka si Action Marlon. Okay, birthday to eh. Happy birthday. Ako si Mama happy birthday. Ang anak niya, birthday. Ay anak niya. So, happy birthday sa anak niya. Ayos. Balitagi kami sa Bacolod City Hall. Ang ika-aksyon nyo. Aksyon at tayo. Hupon una sa balita. Una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Art Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang standbyan ay sa report ni Action Jan Diaz sa Kapitolyo Provincial. Mahatag tanay pila lang ka mga panumdoma. Daligid lang standby mga ka-action.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa iluhantang balita ni aksyon na John Diaz sa Kapitolyo. Temporaryo anay siya nag-take over sa kay aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa kanlaon worst case simulation exercise. No? Ginpatigayon ini ti probinsya sang Negros Occidental nagkakuha sang pass with the condition nga evaluation. Yari ang kaundan sa report ni aksyon na John Diaz sa Kapitolyo. Aksyon John. Patay. Huya. Si Action Rex nagpatigayon sa isang simulation exercise ang Provincial Disaster Management Division kag ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental dito naman sa Mambucal Resort sa Barangay Minuyan, Banuasang Murcia. Kag ang resulta sa evaluation na ginggaan sa green light sa Office of the Civil Defense ng Region 6 ang probinsya. Bot sa ringon, pass ini siya o galing lang kami pila ka mga kondisyones. Resulta ini sa duha nila kaadlaw nga simulation exercise. Kung isa kaadlaw nga simulation exercise sa Mambucal Resort, inita ni agon may baluan ang kandaan kag ano bala mga response measures ng probinsya kag nga mga lokal nga disaster risk reduction and management offices sa tion nga makalboroto kung maglupok abi ang bulkang Kanlaon. Kinabaluan subugin ni Kanlaon nga ra sa alert level 1 action Rex. Ang CIMEX na ini nagatutok sa worst case scenario. Bagsali ka worst case scenario, amo ning alert level 3 sa Kanlaon volcano eruption. Buso mo na di blang aktual nga naglupok abi ang Kanlaon, so mo ni ilagi na preparahan kung ano ang ila pagaymuon may kang tanan sa eruption, displacement, ang evacuation abi, kaya di kinanglanon may evacuate na sa abi or first evacuation sa pila ka mapumuluyo nga naga-tiner o kung naga-istar malapit na mismo sa may Kanlaon area. Lakip man diri anong himuon sa tion sa relief distribution kag kung may ara unstable communication o kung madula abing signal sa komunikasyon, sa tawag aksyon na Rex, mga signal dira no nga posible maguba mangod sang paglupok sang bulkan. Sunod diri kay Provincial Disaster Management Division Head Dr. Zephyr Gerard Kelian nga nagsaksi mismo ka naglakip sa radar sa mga evaluators ining regional director sa Office of the Civil Defense nga si Mr. Jose Roberto Nunez nga nagpadulong diri mismo sa may Negros Occidental. Sama nagdala sa mga evaluators agad i-assess kung ano kahanda ang probinsya sa tion abi sang worst case scenario sang Kanlaon volcano. Ginpasiguro diri ni Kailian Action Rex nga sang ginpatigayon ang CIMEX kumo totally different siya kay ti subong yara kita sa pandemya kinanglanon nga dapat sundot sa gyapon ang mga health safety protocols. So sa ginkandak ang simulation exercise nakasuksok sang PPE o personal protective equipment, may naka-face mask man, and actually naka-face shield ang kalabanan ng mga personnel nga nagtambong sa mga mismo nga simulation exercise. Kinanglan naman according sa Yadri Kuntani, sundod yung social distancing, pero para sa mga persona nga kalakip sa actual gid nga simulation exercise, do mabudlay mas grusundon kay kinanglanon kinilaya nga tutukan anong nagakaigo nga proseso sa mga evacuation, distribution, kag displacement action Rex. Naibalaan sa karon ang Kanlaon volcano yari ni sa alert level 1. Suno kay Kailian mga tinaligdang mga binulan ara mga 100 mga volcanic activities sa kada adlaw ang na-record nila. Ang subong abi ang average sang volcanic activities may ara na gilamang sa 15. Ang kakatabo kali action Rex, mas ginakakulbaan ni Kailian kung wala na gid volcanic activity. Nang maghipos na lang abi? Oo, ang maghipos na lang ang Kanlaon kay ang possibility na kuno may mga instances ila observation sa ibang nga vulkan, gulpi lang na nga galupok action Rex. So bal niya okay na sa subong nga mayara lang 15 ang average abi kay do ka makabig pa normal situation kay kung alert level 0 na inako nung chance nga daw kululbaan gid kaya kinahanglan gid nga magpreparar kay nali bala may mga chances no wala man ginapangayo kay active volcano abi ang Volcan Kanlaon so dapat gid ini nga preparahan. Ginadumilian sa gyapon aksyon na Rex ang pagsulod sa 40 km radius permanent danger zone sa tanandra nga pumulo sa lugar. Actually ang Canlaon City, ang La Castellana, ang Iacabanoso nga Pontevedra, La Carlota,
Murcia, Hinubaan, Talisay, Kanaon mismo sa Oriental ang nagtambong man sa simulation exercise. Yari si Dr. Kailian sa tan interview. We were simulating the alert level 3 alert level of Canlaon for the evacuation of Mambucal Resort. No? The purpose is to measure the readiness of the province to evacuate the guests. Evaluation from the Office of the Civil Defense, green light kita, we pass with conditions or with following evaluation to be corrected for the next simulation. So amugid man ginaara ang mga recommendations sa aton nga mga evaluators, and we will comply with the recommendation of our evaluators, especially on the preparation of sa Canlaon. Ang Canlaon tabi ara gyapon sa alert level 1, no. So meaning may abnormal siya gyapon nga movement or processes wherein may aramang gyapon inflation sa iya edifice, no. Until nga mag-alert level 0 ini siya, back to ni siya ng 0 level, meaning wala siya activity. But then again, alin sa una, ang aton Canlaon is an active volcano. So may activity siya, mas mayo, kaya I have seen many incidents, no, na mag-untat activity niya, gulpi lang sa phreatic explosion. Action next, nabatian si Dr. Zephyr Calian, ang tagpamuno sa Provincial Disaster Management Program Division sa Negros Occidental. Sa COVID-19 update, actually may mga banwa na naman nga bago nagdeklarar abi nga mag-COVID-19 free sila. Ang Sipalay, do ang pinaka-latest na nila from November 22, wala na sang mga COVID-19 positive o inactive cases. Galing kay Timiara, doon ako sila quarantine facility, pero ginahulat-ulat pa man nila, doon di bala ang mga bantay kung mga watchers sa ospital nga nagpauli dito Action Rex. Ang Murcia, actually out of 23 nga mga barangay, may 21 na sila ka mga COVID-19 free barangay dira. And ang active cases nila, duha na gid lamang ang nabilin out of 175 na confirmed COVID-19 cases sumugod sa tung bulan sa Marso, tub-tub sini nga bulan sa Nobyembre Action Rex. So target nila nga may COVID-19 free antes sa matapos ang bulan sa Nobyembre. Kaya kung basya naton ang Western Visayas COVID-19 Regional Case Bulletin number 245, muning kahapon miyara gilawang sa 15 magkumpirmado COVID-19 cases kan record ang probinsya sa Negros Occidental. Ini nagdala sa kabelugan nga total confirmed cases sa Negros na 5,535, kung sa rin ang local cases dre yara sa 4,480. Ang recoveries dre yara na 4,521. Rason ko nga makabing nato na total active cases yara na gid lamang sa 889. Kung napatay naman ang record ng Regional Case Bulletin number 245 sa Negros, niyara ginawang sa 125 Action Rex. Kinapalap nato na ibang mga lugar nga sadto medyo lala ang sitwasyon sa COVID-19, pero matama tagid man nga naganugo ang ilang kaso kang ilakabi nila lang iman din nalagon ang ilan naman mga preventive measures kontra sa balatian Action Rex. Balik lagi kan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz. So nasa na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kid Aksyon na John Diaz. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:31 nga oras. Sige, daligid lang standby anay Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Alvin Graba sa Nukpo nato, no? Kag sa mga out of town reporters ta, daligid lang ha kay tirahon tanay ni. Kay daw pikitigid ko sa orasan ta. Mayo lang pag monitor sa mga kaksyon ta dira, steady pulse lang kamo mga kaksyon, no? May tisi.
Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsang anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalangga Ayos, sige, daligid lang ha kay ma-unload tanay sa ngaton sining mga mensahe. Kay Merly Dolido Magallanes, watching live from Hong Kong with Kelvin Chan, samtang preparar sang ilang lunch. Ayos, thank you so much, good Merly Dolido Magallanes. Kay Idi Laos, dira sa Kingtown, Victorias, may lang pag-monitor kay Nanay Isabel. And Melchorita Ferrer, may lang pagpamate kay Lucy Lariosa sa Barangay Bata. Lucy Lariosa, no? Balita sa Bayabasan nga naghikog kagaina. Alas 4 sa ngaga. Check ta niya. Bayabasan, Barangay Bata. Check ta ni Madam Lucy Lariosa. Salamat, Gid, no? Then, baho, aring mga ungo pagid ng mga tao niyo. Si Idrek Cole, no? Nung kadamo sang page tong mga bulutangan sang mensahe mong ginapadalaan mo yasang mensahe. Kay Ana Shemane kag Jonel Halyorena. Ayos. Daligid lang ha. Muni kay na, Sir Alex. Muni kay na. Ginpamangkot kay Action Art, no? Kay may mga yara ko no sa mga barangay health center nga wala nagagamit sang face shield kag wala man social distancing.
kay mismong mga medical staff ang sang bulutuan wala man gasaway gani mutugin nang irefata kay action arta kay Emel Lopez may lang pagpamate Emel Lopez dira sa barangay Tabunan, Bago City. And dali lang ha kay kadamo sang mensaheng nagsululod ni halin sa kay Idrek Col. Ay ho. Col Colon tagig kakaron. Way gidubrahon nga tao ni Udri saya nagpadalaw. Kay Rosemary Timtim may lang pamate ga monitor as lang ko kon naghatag kon si dirasyon ang aton nga gobyerno sang renta sa public market subong nga pandemic. Kay diri sa amon sa Isabela wala ko kabayad for 5 months rent. Sa bloke kay wala ko baligya nagbayad ko 25% ang ayo ko tani nga wala lang interest kay may pandemic. Okay lang tani. Iya ka gobyerno na basi kung private nang ginanegosyohan mo dira basi private na nga tagiya kung iya sang government na. I-check ta na ang imo sining nga mensahe Rosemary Timtim, no? Kay Rizali may lang pagpamate Rizali. Okay, kay Mayla Primavera may lang pag-monitor greet lang kay Soon niya Risaida say happy birthday kag enjoy your day, no? Halin sa kay Mayla Primavera Risaida say Santa Marie Lamag may lang pagpamati from Palawan, no? May lang pagpamati Santa Marie Lamag from Palawan and Los Biminda Bunhibod. Okay, kulang lang siya sa pansin. Pansin nun tagid na siya, Los Biminda Bunhibod, no? Kay kulang siya sa pansin, dapat pansin nun tagid siya, no? Kay Danilyn Marcelino, may lang pagpamate, super idol, kagid dinamon, tiga pamatigid kami subong sa radyo sa imo. Si Tatay Dani, kag Nanay Saning, kag ang akon nga husband si Bolanoy, from Himamaylan City with love. Ay, pretty. Danilyn Marcelino. Annabel Garcia, may lang pagpamate Annabel dira sa Tangob, no? Kay Mamags Huhilia, araman si Mamags Huhilia. May lang pag-monitor Mamags kag sa tananda sa Medicensa. Kay Sir Patrick dira may lang pagpamate, no? Dali lang kay way ng iba, no? Na pusangan ni Idrek Cole, no? Masaylo tadi anay sa piyako. Nagkaladula tong mga mensahe ito kay kadamo sang mensahe ni Idrek Cole. Ay nano maning obra ni Idrek Cole man nagdadala mo ang mga mensahe tungod man sang ay ho. Kay Chris Vilma Treyes may lang pag-monitor Chris Vilma dra sa Barangay Estefania. Kay Junjun 30 Labargan may lang pagpamati Junjun. And kay Rose Gargar may lang pagpamati sa iya sining hobby si Adol Gargar. Nagalanogid ang katunog ninyo dire sa balay. Kon si Tatay Rodi Pedrosa sang Cadiz, ikaw man ginapamatian niya. Ay, pretty salamat sigida. Thank you so much, Inday Rose Gargar, kag sa pamilya Gargar. Kay Bong Tiso Arroyo, may lang pagpamati Bong Tiso Arroyo. Kay Rodney Harder, may lang pag-monitor, no? And sa ibang panaton nga mga tagpalamati, good PM lang, no? Sa way na mga mensahe ninyo dire. Sige, tanan-tanan kamo may lang pag-monitor. Daligid lang kay matag tanay pila ka mag-commercials, balikan ko lang kamo. Dugay-dugay kag sa mga kaksyon ta dira gali sa page nato, no? Karon lang dugay-dugay hatagan tanay igtalupangod mga kaaksyon. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kailangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Pulik. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:47 na nga aton oras. Ay lang nga pagpamati kay Gian Resisio kag kay Yorb Quiniol. May lang nga pagpamati Yorb no kag sa mga friend diya sa KSA subong sinig monitor no kag Tisara family kag Lucinio family sa Sitio Laghit Barangay Pasil Ibi Magalona. May lang nga pagpamati diyan no. Ayos. Kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa drug poster dakop sa bypass operation sang Victoria City PNP. Suspect na kuhaan pa sa mataas nga kalibre sang armas lutang. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Duha ka mga kaso ang ginaatubang karon sang isa ka amay kag ginaligar nga drug pusher sa syudad sa Victorias matapos nga nagbaligyaon na aktuhan sang police operatives mga alas 11:30 kahapon nga nagbaligya sang ginasuspitsuhan Cebu dara sa sulod sang Diching subdivision barangay 5 sa syudad sang Victorias kag nakuhaan man action Rex sang mataas nga kalibre sang armas. Ining suspect diri ang ginakilala kay Ernesto Espera, 46 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Now, suno diri kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Ining si Espera ang madugay na nga nagabaligya sang Cebu. Pero on and off rason nga ang iya sining pangalan na lista sa listahan abi sa mga kapulisan bilang street level individual. Pero kahapon nga adlaw during the bypass operation kung si Colonel Corpus pa ang pahambalon yaro pa action Rex kung lalong pa sa illegal nga droga ang ini nga suspect sang nadakpan sa mga kapulisan. And rason diri nga sang nahibaluan sang pulis nga sang nahibaluan abi sang suspect nga ang nabaligyaan niya ginbaligyaan niya kuan nga pulis gali di sus kay nagdalagan rekta sa iya sini nga kama kay plano kuntani nga kuhaon ang iya sini nga KG9 submachine gun pero madasig man ang mga kapulisan rason nga na dakpan gilayon ang ini nga suspect kag na-recover man sa iya magluwas sa KG9 nga submachine gun may ara pa ini nga 21 o 29 tanan ka mga bala pa o live ammunition plus na recover man diri ang 15 ka piraso o plastic sachet sang ginasuspitsohan siya. Actually kung lang taon ta medyo kamay ugaling kay less 5 grams lang ni siya ang dangerous drugs board value sini 34,000 pesos pero ang nakuhaan ini action Rex sang armas. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Corpus. Nagkaroon may information na kami niya na he is engaged sa illegal drug trade pero on and off na siya. Then na-monitor din namin through our informants na nagpo-possess siya ng firearms. We're not expecting na submachine yung makukuha namin, submachine pistol. In-expect namin ng mga pistol, either pistol or revolver lang. That is why we were surprised na makita namin yun. Loaded yun during that time with attached magazine. Siguro kung nakuha niya, siguro base na magbato pa to sa amin. Anong intensyon niya? Sir, marekta kung tani sa iya kwarto para kwaon ang armas? Anong na-sense niya na mga tropa yung sa immediate tumakbo siya. Mabuti na naagapan. Kung hindi, kaya malamang, kasi nasa ibabaw lang ng kama niya yung kanyang KG9, yung kanyang submachine pistol. Anong purpose nga may ara siya sinisir? Well, that is, we don't know yet yung kung bakit meron siya sina. Kasi kahapon, medyo mataas pa yung niya, tama niya, talagang bangag na bangag pa siya.
So na Rex ang kabayan ginamang sa pahayag diri ni Colonel Corpus. Update action Rex sa kagina tubala sa balita sa syudad sa Kabankalan. Sa natabo bala sa ginaligar nga pagguba sang ATM machine dara sa Producers Bank sa syudad sa Kabankalan. Pinaka-latest diri action Rex sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Nakita na sa CCTV sang among nga bangko kung sino ining nagsulod sa ila sining widohan bala sa may ATM nga room. Isa inik babayi ginaligar may problema sa paminsaron. Umani ang nakita na action direct sa sunod diri kay Colonel Pico ini nga suspect diri o kung ginaligar nga nagguba sang ATM machine amo si alias Daping ginaligar nga may problema sa paminsaron. More or less nakitaan mga between 3 to 4 a.m. Pero why man sa nakuha siya? Wala action sa may nakuha kundi ang nagguba lang gid lamang dito ang twerka sang ATM machine. Wala na da gwardiya? Wala, ang gwardya ato sa sulod pero diri sa sulod sang ATM kay separado ni Action Rex nga lugar. Kay sa piyak man nga kwarto, gamay lang gid niya nga kwarto Action Rex ang lugar sa. Pero may CCTV na. O may CCTV man tiyang gwardya ato dito at basing basig tulog. In short, amo na Action Rex, no? Ari ang pero nagpa-record na ni Action Rex, official nga nagpa-record na ang management mismo sa among bangko. Ari ang pahayag portion ng Action Rex sa pahayag ni Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Ari di actually ang representatives ng Producers Bank para i-put into record ang incident 3 to 4 a.m. ang actual commission kung sa sanogin lukat-lukat ni Daping tapos mga around 7 a.m. ang motor nga na-discover. Pero nag-roving man itong aton nga patrol mo itong nabalaan nila nga ang motor pero wala kaya complaint. Subong lang nagkatodiri ang Producers Bank representative. Wala man siyang may na-record nga nadula, ma'am. Waay man, twerka lang na daw naglusen bala. Daw hindi gid man major nga damage sa ila ATM. Amo lang nagat sila bin attempt lang. So na Rex ang kabahin ginamang sa pahayag ni Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkaulod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pag-monitor kay Mary Vic Piniti Peruelo dira sa Kabangkalan. No? Ga-monitor si Mary Vic Piniti Peruelo. Thank you so much, Gid. Kag kay Madam Rona Rida Traval dira sa Banwasang Valladolid. Happy birthday lang sa iya hinablos sa kay Jero Rehida Adlong, no? Adlong si Eugenia Bolivia. Jero Rehida Adlong. Happy birthday, no? Kag kay ko Ribidaha sa Kuwait daw. Kay Mary Jane Saludares may lang pagpamati man Melchor Baroka Rumbines. Kay Los Bimenda Bunhibod, may lang pag-monitor sa Barangay Bata, sining syudad sang Bacolod. Kay Madam Los Bimenda, Lobis Minda Bunhibod. And Romeo Alisbo Talde, dara sa La Carlota kag pamilya Huen kag Talde. Ayos, dagang salamat. No? Life Extension Vitamin D3 anay ho ang mag-supplement sa inyo sang vitamin D mga kaaksyon, no? Kaya ang vitamin D amuning
Kadtuan ta si aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Kasong illegal possession of firearms ginapreparar batok sa 60 anyos nga nadakpan sang CIDG Bacolod nga nagabaligya sang armas lutang. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric? Oh yes, Aksyon Rex. Oh yes. Ay, pwede. Ay, kanami, subong sang adlaw ah. Nga, how? Nagatagiti ang init, no? Ayo di purma. Abi ko kung tiyo na. Piyo ng ano. Abi klaro, ha, kito kaburon. Abi ko piho ng palabuton. Dali na lang, no? Ayo di purma. Dali na lang mapatay. Ang bulan sa Nobyembre, no? Okay. Kag magasangko na kita sa bulan sang Disyembre. Law sa Martes na bla? Do Disyembre na? Yes, Aksyon Rex. That's correct, no? Siling ni Cherex, siling niya, ari naman sila. Ang mabulong sang kakapoy ko. Oh, correct. Ano na, obra siya na nga ginakapoy gina siya? Busy siguro, mga idol, the best gin. Ha? Kasi ka kumaligya suman, di man? Hindi, guro. Ayo di purma. Sa Manila ni si Cherek mo do sa Quezon isa mo. Okay. Quezon. Sa Quezon isa. Quezon City. Okay. Balbalonta si Ryan Jan. Udok Lagtok. Ay. Sino na yaman? Ang nagtutok bla. Sa dina? Ato lang nagkuhan sa Facebook bla. Ay, oo na mo yayaw na sa yaman. Bastos mo ng tao naman. Si Ryan Jan Udok Lagtok ng ginimo. Subong apelido. Yung Ramili, actually apelido. Hindi na Udok Lagtok. Di, nawagal ng ala niya para na mo ma-PM siya. Nalawag na to kay na pa. Oo, parang isa ibasta sa mga listener ta. Gani, pamuyayaw na iman. Butang, basi kung kulang bugas yan, bal ka lang kay tagang gani aksyon na Eric Magbanwa. Ayo di purma. Primo Mark Magbanwa. Laban mo, Primo Mark Magbanwa na yung makatapat sila kung bugas na problema ya. Laban eh. Pero kung kwarta Rex Kantong. Laban man gyapon. Sa mga sige gyapon. Ano ni si Ryan Jan Udok Ramili man? Ryan Jan Ramili. I-search na sa Facebook nyo. Na-search na nila. I-search nyo na. Kag buyayawan nyo man. Buyayaw yung aksurat joy kami sa laya. But na yung ginabuyayaw sa aton man? Kung initgid siya, kag kung basi kung kulang bugas siya, kadto lang di siya. Oo. Kunwari lang di siya sa Bacolod o kung sa Negros, kadto lang siya. Kung isa sa Manila, papabala lang kung daga din siya. Kaya taga Pangasinan ng address. Di mo. Okay. Basi yan na guro. Maloko na tong security manager ginila mismo. Gin-message ko na sa. Ang ila manager? Sa agency nila mismo, sa Aglipayan. Security guard na sa? Security guard ni sa SM ning last year. Okay. SM Marilao, Bulacan ni sa kung sa din sang SM ni. At least ipabalo mo ng security agency ya? Ipabalo ko na si Sir Ginger Rosales Aglipay. Very good, very mismo good. sang Aglipay Security Agency Incorporated. Sana ng manager? Ate, good. Para matagaan na sa eleksyon. Ipa-relieve tani kag ipadala sa kanlaon, no? Ipamaso sa suta, no? Ayo di purma. Ipamaso sa... Para nga madudla na sa mga liwat-liwat pa, no? Laban eh. Kay Dennis Richard Tibor Umada, may lang pag pamati kag... Lingya padayaw lang na basi wala kabaton 14-month pay. Basi guro. Basi ka painit siya? Oo. Way kabaton mo yan, astora jong pakupan mo? Daw wala man na sa guro ya. Ambot ko na ano yung plano yan na baylang kay... kapon pagbasa ko nga daw hindi na magklamo tong yagin pang message to. Yan naman, no? Ipakagata karon sa kay Dennis. Ayo di purma. At saka mo kasi inis na buhaya ba? Ipakagat mo gin siya. Arada sa Cherek sa Manila. Actually, arada siya. Doon kung taga-drain siya. Kaya iti Ilonggo man ang iya ginahambal. Di nga minsahe diyo. Daan niya na ng account. Ano naman? Ang buta. Bago man eh. Bago na eh. Okay. Wala siya ng price na nga prenta? Kada sa sang friends nga prenta. Ang buta kay hindi kami friend mo.
Okay. O, Janitor face ning katapat yan. Janitor face sa Ilog, Pasig. Ati, good na. Oo, tama na janitor sa Ilog Pasig eh. Upakan, ginasasang janitor. Kaya itsura ka na, janitor face mo. Ayo di purma. Mangikay to di agay. Asa nga tatay sa janitor. Ay, si Papa, gali! Ayo di purma. Wala ka pa malakpak lang janitor face. Ari na nga mong tatay! Ayo di purma. Nag-Lorayban ba siya ka nagputos-putos mo sa nga ba na? Muna sa? Oo, muna sa? Nag-Lorayban nga nagputos ang iya siya nga kuya. Rayban lang daw piyo-piho siya. Pag manihukas ko nagagipatingal ni siya, makita yan mo. Pati pagwa sila tuwalyana, no? Ay, kanami, oo. Sige lang, mo ginagawin ko siya, tao, labra ko man ang pisyon, bla. Gaulubo ko sa ubra, ya. Why sa ubrahon sa pangabuhi, ako na ko siya, nagpaymunong siya, nagkuha sa sang sundang lang kay gurot sa liog, ya. Ayo di purma. Hindi lang pag-gurot sa liog, papamatay na siya karon. Ikaw na lang, ipunumbulo niya ng kagulingon niya, hinayo niya lang. Parang ba't siya ganyang sakit? Kung ano kasakit, no? Message siya ni SM to. Ginabasa ko lang, may balos naman siya. Baka naman kainit yan isang, ay hugid. Kuha na na, ilocate abang lugar na. Ati, matamat na subong. Patira sa kay Ed. Matamat na subong. Ipatira sa kay Ed. Hindi ni siya mahusgahan, makadlaw ko na yun. Gani man, ilocate naman ang lugar, bla kay pakatuan ta kay Ed. Simple lang ni sa ilocate. Patubuan ta sa Sangbi. Sangdi? Oo, ni Ed. Sangbi? Oo, Sangbi. Ati, bugto sa kay B. Ayo di purma. Makita yung pagkakuan niya daw kung si paring Ed sang iya ma-inkwentro. Labangin na si Ed lumugdalong intro na Kalapos sa ang iya nga purma. Sabi ko magdalamol bukol niya. Aking na si Ed sa mga tao nga tunto mo. Oo, gani. Pamuyo ka na natin. Uy, kakwarta. Just text ka Rex, simple lang na ako. Way ka kwarta, way ka bugas, way ka kanon. Akon gani, voluntaryo lang ko. Bisan amo-amo lang ning unod sang bulsa ko nga 5 pisos, yatag ko ni siya. Pero di man siya magpati yung bulsa mo, 5 na unod siya. At hindi siya magpati, bahala na siya. Munugan na ka na rin sa 5-5, kung 500 bida. Ayo di purma. Pag 5 mo ka pisos ron, ano ko bata juta yung ko 500. Hindi ka na mag-tinunto da. Kay na pa ko, Jonel. Pamangkot si Jonel kung ano ngalan niya ko, no? Anel, tinawagal liwat para makuha ni Toto Jonel. Di na itong ngalan niya, si Ryan Jan, ano itong ngalan niya ganito? Basta... Diaz? John Diaz, yung buot niya. Ayo di purma. Ryan Jan Ramili. Ang Jan niya, Ryan R-A-A-N, tapos ang Jan niya, J-E-N, Jan. Ang Ramili R-A-M-I-L-E. Ramili. Ryan Jan Ramili. Udok. Amo na siya mga Rex. Ayo di purma. Tutuod gali nga ngalan. Amo na ngalan niya. I-search ninyo bla. Amo nang tutuod yan ang ngalan. Kay amo na siya ang ngalan niya to sa agency niya. Para mabalaan niya ang katunto niya. Sige ka mali na to kay malagpok na siya karon. Mano sa? Malagpok. Ayo di purma. Ayo, malagpok na siya karon sa pisoy na. Ibutang tayo sa gurus kan laon maya gani man. Biro ko na lagi ako nga sige na dula na ako nga monitor. Larga. Di amo lawig-lawig ni ang itiner sang suspect ni action sa kaso nga gini-committer ya kahapon kay pasakaan ni siya sang kaso nga illegal possession of firearms in violation sa Republic Act 10991. Ini suspect na dakpan kahapon nga 60 anyos kasi Joel de la Cruz Sr. nga taga Granville to Barangay Mansilinga, no? Amo ni siya bali ang nadakpan kag nakuhaan sang sining armas kutang 45 caliber pistol matapos nga siya ang nagbaligya sa
wala niya makilala nga sa ulihin na identifier kasi IDG bakulod nga nagbakas ng armas sa bili nga 20,000 pesos. Now, ang ining pagtakop sa kay Joel de la Cruz Sr. Gipangunahan ni Police Major Mark Lester is E.T. Rosa, ang si IDG head bakulod kag sunod sa kay Police Master Sergeant Michiko Iscario, Assistant Investigator sa si IDG bakulod nga ang kaso i-file na ini sa Martes kay sa Lunes, way opisina Martes kit ang kaso ipasaka patok sa kay Joel de la Cruz Sr. illegal possession of firearms. Yari si Police Master Sergeant Michiko Iscario sa interview sa Action Radio. Alas 10 ng aga, proceed to ang tropa sa barangay Mansilingan, Bacolod City para mag-conduct sila sa bypass, sir. Neutralize si sir, si Joel de la Cruz Sr., 60 years old, single, and a resident of Lot 1, Granville to, barangay Mansilingan, Bacolod City, sir. Paano na siya, sir, na monitor nga nagbaligan sa armas, sir? So, the sir, based sa report, sir, ang taksasyon na muna siya, sir, mga almost mga 2 weeks na, sir. Tagin na lang na muna, sir, kitungod sa kasako, manawang mula, sir. Nagamotor ni siya, sir, while lang aton niya police officer, nagahulat sa sarakyan, sir, para idulong niya. So, pagdulong niya sa sarakyan, sa may paper sa Mansilingan, which is na-mention niya gina, pagdulong, gindaho, ginhatag ang bypass money, tapos amo to ginlakop sa aton niya operative. Ano, sir, nga unit, ang bakal nyo siya? Kag pilang biling yung bakal nyo, sir? 45 caliber, sir. Unit, sir, ang bakal. Pilang bakal nyo, sir? Pilang baligay sa inyo? Sa transaction, sir, 20,000, sir. Ang negosyo na sa suspect, sir, nga baligay armas, dugay na ni? Kudin siya, sumong mo lang sa kuno nagbaligya, sir. Ang pagbaligay sa armas, sir, bakulod kag ginegros na, sir, ang coverage? May sa report, sir, Bacolod City, kag negosyo din tali area, sir. So, after siya natakpan nyo na, sir, anong plano nyo na sa iya? Kapag kami isang kaso, sir, kontra sa iya, Rewan 591, sir. Dili na siya subong, sir? Detain sa dire sabon, sir. Saan nyo na-file ang kaso? Sir, kasi siya ba duway man ang pisina, sir? Saan nyo na-file ang kaso? Actually, sir, nag-file kami gina, nag-visiting kami ito gina-file para ma-record lang. Gin-advise na mabalik sila Martes, sir. Martes ang agas. Pero kagina, sir, napa-record na kami ito kaya nagtatutong tropa, ang mga operative investigators. So, ang advice ni Piskal, balik na sa Martes? Yes, sir, balik sa Martes, sir. Asura si Police Master Sergeant Michiko Iscario, Assistant Investigator sa CIDG Bacolod. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magpalong report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabag-o kag pinaka Kadtuantang balita ni aksyon na Roger Gotima ki-update na isa sining police blatong aksidente kunong naglupok ko ang iya sining armas lutang ting paraffin test ngagin patigayon kay Beverly Latosa, isa sa mga kaupod sining police. Suspect sa kamatayon ni Police Staff Sergeant Bernie Sales. Dugang ebidensya kung magpositibo ini sa resulta. Yaring kaundan sang report ni aksyon no Roger Gotti. Sa detalye, aksyon Roger. Action Rex, ginapaabot sa investigation section sa kapulisan sa Sunad Sangkadi sa resulta sang parapentas kagin patigayin kahapon sa sining ginakabig karon nga suspect kagin file na sang kaso nga si Beverly Latosa, ipipita 25 anyos sa edad. Dalaga kag residente sa Kabalawan, Poblasyon 1 sa Syudad sang Sagay. Ini siya ginakabig nga mo ang suspect sa siningagom nga kamatayon ni Police Staff Sergeant Bernie Sales ang tinalikdan nga gabi diri sa Paydalan Kabahog. Sunod sa kay
Police Staff Sergeant Mark Haronilla ang investigator on duty nga bisa na file na nila ang kaso ang paraffin test result. Importante sa gyapon agad nga ma-determine kay siya nagapanginwala ining suspect nga wala siya makauyat sang armas sa nga pulis nga nagdupok mismo sa sining lawas sa nga biktima nga pulis sa matabo ang amo nga insidente. Pero sa kay Police Staff Sergeant Haronilla nga ini mangin supplemental nga dokumento kag ebidensya sa ilagin file nga kaso kapon nga homicide alas 3 ng hapon sa fiscal sa bayan sa siyudad San Cadiz. Ang mga upod sini naman nga duha nga sa day Vic Barquilla 29 anyos nga taga Barangay Kaduhaan kag Emmanuel Montisa 22 anyos nga taga Barangay Poblacion 2 sa siyudad San Sagay nang insabigan ni sila amo ang witness kag ila ang affidavit nga gin pasar o kon gin present sa fiscal agod nga ang ila sinitestimonya amo ang basihan sa natabo nga krimen. Padayon pa karon ang detirado sa bahin sa PNP Custodial Facility ini si Beverly Latusa nga galigar nga siya asset man ni Police Staff Sergeant Vernie Sales kag wala siya sa intensyon o kon wala siya nakauyat sang armas sa maglupok ini gani ginapakita nga ini ang aksidente nga natabo o kon accidental firing. Report gikan sa siyudad San Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon, Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz kag Sagay. Siling ni Sir Romeo Alisbo Taldil niya maayo na guro Action Rex tay on babayay. Tay on mo gida. Kay Sir Rafael Caceres linya nami ni tingalon kapusil nga ginapost siya sa Facebook ya. Ari lang niya di siya sa Bacolod. Wala siya gid malawagan ngalan niya sa SAP sang Action Radio. Ayo. Bisan di lang ganay paglawagon sir. Pwede lang sa kanto din. Kantuan tanay si Action Percival Villamor. Ini may kang tanan sa 42 anyos nga lalaki nga nagpatay sa 52 anyos man nga lalaki sa banwa sang Moises Padilla. Ginpasakaan na sang kaso. Yari ang kaundan sang balita ni Action Percival Villamor gikan sa banwa sang Moises Padilla. Action Pers. Yes, Action Rex, formal na naginpasaka sa isa ka persona nga 42 anyos nga inisya ang nagpatay sa isa man ka 59 anyos. Ang suspect diri gipasakaan formal sang kaso sang aton kapulisan naging kilala sa kay Antonio Santa Ana Isabio. Antonio Santa Ana Isabio, 42 anyos, kag inisya pumuluyo sang barangay Makagahay, Moises Padilla. Ang biktima nga ginapatay sini ni Antonio ginkilala naman sa kay Simplicio Asuncion Jr., 59 anyos, kag pumuluyo man sang among barangay. Ang kabangdanan sini Action Rex ang natabo ang pagpatay sini sa biktima. Wala ini siyang kumusyon o kung ano man nga mga linalisay, linali lang niya iya ginkuhaan sa binangon kag ginlabo ang biktima kag may igo ini sa iyang liog kag hubog ini ang suspetsado kag tunaan nga napatay ini ang suspetsado. Karon formal na nga ginpasaka sang aton kapulisan ang kaso sa suspetsado nga nag-violar sini sa Article 248 sa RPC nga kaso nga murder. Kag ini si Antonio Santa Ana Isabio nagpangatubang sang kaso nga ginpasaka sang korte sa sala ni Attorney RPC de Rosario sa Provincial Prosecutor Office Action Rex, no? Kag sa karon ini ang si Antonio Santa Ana naghulat na lang sa commitment order agud ka ipapanaog sa iya kag iliton ini sa Bureau of Jail Management and Penology. Report live gikan diri sa
compound mismo sa Moises Padilla PNP ang inyong aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pag-pangalagad, kita-kits kita sa Lunes, diri sa Aksyon BBB. May lang pag-monitor kay Roy Rafael Ordaniel, kag-monitor man si Lloyd Ordaniel. No? Sige, salamat gid mga ka-aksyon, standby na sa This Is My Life, sunod na sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon